sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian ng isa, Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awarding for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Hotline. Sa liwat may nga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon iyang adlaw, Lunes kita. Petsa 26 na sa bulan sang Abril tuig 2021. Kamusta ka mo masuki na mo matag palamati sa kaanginan pero diri sa syudad sa Bacolod hindi gid mayad ang aton sining nga morning bangod sang isa na naman ka shooting incident nga nagluntad karon nga aga. Unahon kong patrol in a short while may ara na sang identity no nakilalaan na ang biktima sang pagpanglutang patay sining nga aga. Ano bala ang pinaka-latest investigation sang kapulisan? Grabe no, sino naman ang suspect? Sino kadamo gid sang na-recover nga mga basiyo kag mga bala no nga gingamit sa pagpatay sa biktima? Ano ba lang update ang background sang sining gintiro no nga ti sumong gamyangon padra kumustahon tak mo nakuha na ining bangkay sang biktima. Aga pang Banwadis Bacolod may tiniruhay na no o pila ka pilas ang naangkon sang napatay. Kadtuan tauna in a short while si Aksyon Alvin Graba sa patrol plus maki-update kita karon party politika. Na politika. Sa politika kahapon perti ang libutay na kuno ni former Congressman Albi Benitez ara sa Burgos Public Market kapon. May tinagtagan na ibuler kuno kagiban pa to sa Burgos Public Market. Ti atat mga tao to nagahinulat to. Grabe no. Matyagan ko pag alin sa pagsaylo sang voters registration hasta subong nga mainadlaw nido matyagan ko umpisa sadtong adlaw nga nagtransfer sang registration si former Congressman Albi Benitez ayang Bacolod City daw gin lugay mo ano mo lang lugaw man kagasamo bala no ang gata ang lubi bala nga inanggin kagod mo no ti kundi ang linugaw damo na nakot na daw ginlabugay ang Bacolod, grabing epekto sa politika, ha? Pero may-ari ko bala ihutik sa inyo karon daw party politika. Ambot ano katuod ni? Nga daw may mga intereses man subong nga nagapangibabaw. Ano makamatuod ni? Nga daw may mga lihok kang ginahimo subong kag kun madayon. Na wala man kuno sa matabo nga enkwentro. Kaya ang guwa sini, ang ending kag bottom line, daw ariglo. Da hindi amuhaw. Karon bala dugay diri sa aton sini nga pagpangalagad i-check naton unang patrol. Ibalawonta kung ano nang latest update sa dira sa shooting incident. Pero ang Negros Occidental mo muning pinakasubo gid kay may pinakadako nga kaso sang COVID-19 sa bilog nga Region 6. Nanong pinaka-latest siya ni, pakaronan tayo na, dugay-dugay. For the meantime, unahon ko si Aksyon Alvin Graba sa patrol. No, kay may ara na sang update, amo naging
padalaya din nga mensahe sa aton siling nga may-ari na toy update. May ara na sang identity ang victim or ang gintero karon nga aga. Nano niya man nga ang kasimple na lang no. Subong nga paniempo hindi ka gin maghatag kumbiyansa kay kasimple na lang niya patyon ka tao subong mo. Ano ni nagtira siya riding in tandem na naman liwat? Patrol reports. Sa latest update sa ring shooting incident dira sa Barangay 13, let's have Action Alvin Grava sa patrol. Action Alvin, good morning. Please come in. Aksyon Art subong silingi nagpatigayo na sang scene of the crime operatives ang katapos ang scene of the crime operatives ang nagpatigayon karon sa initial nga investigation that is in relation Aksyon Art sa mga nakitaan sa kilid sang lawas sang victim o sa sining shooting incident victim nga nakilala wala lang madugay Action Art sa mga katapo sang mga kapulisan no sa idalom sa police station number 1 sa pagpamuno man ni Police Sergeant Dario kaga of course kagina sa pagpangusisa sang mga kapulisan led by Police Major Ramil Sarona ang victim Action Art nakilala as si Ben Bienido Helyanga Action Art isa ka anay Action Alvin, ining nakuha nga name niya, paano ni siya na-identify sa na-recover nga ma-identification card sa iya? Yes, Action Art, no? Actually, na-recover diri ang mga kapulisan, especially si Sir Dario, o naglakat na makadali si Major Sarona. Pero nakitaan diri sa folder sang victim, Action Art, no? Sa folder sang victim, Okay. Ini nga folder, ang release order, number 1 diri ang release order nga nakitaan sang mga kapulisan nga diri na-identify ini siya. Si Release order, meaning nakuha ni siya na priso? Yes, Action Art, no? Na priso ni siya. Release order, nagikan sa iwahig ang ining biktima. Okay. Ang kaso as initial is murder or frustrated murder. I-check ta ni Liwat. Because sa initial nga pagpangusisa sa mga kapulisan, base sa iya sining release order gikan sa iwahig kay mahambal kita Action Art nga iwahig ti Talawan, no? Ang ining biktima. So 2018 amo ni ang release order nga nakita na naton, pero ang kagina sa ginpadalaman or rather sa isa pa sa sunod sa folder kung di may tupad siya sa pagka-release order nga nakaputang dito ang kaso niya Action Art murder. Yes, frustrated murder o murder. Pero i-check ni Liwat Action Art magabot si Sir kay naglakat si Sir mo kay subong sini nagpatigayon man sang hot pursuit ang mga kapulisan. Number 1 diri Action Art ang suspect as alleged and initial base sa pagpangusisa manaton diri kay Morales. Ining Morales Action Art sa aton sining Facebook Live puti maging makitaan ka diri mga daw pader o kun kudal nga kawayan pero balay ni Action Art isa diri sa nakabati si Mrs. Morales anom ka lupok ang iya sininga nabatian as initial riding in tandem motorcycle riding in tandem ang alleged nga suspect. So motorcycle riding suspect pero isa lang ni kasalakyan or duha lang ni ka mga persona nga nagkakasanay sa motor way na back up way na upod nga nagtiros victim? Amo man ang ginpahayag una diri ni Mrs. Morales Action Art nga duha sakay sa motorsiklo anong kadupok ang isin nga batian actually sa pagpalapit naton kagina sa bangkay sa biktima Action Art lantes nagabot ang mga katapos sa operatives may 5 ka bala ang nakita naton pero by numbering sa karon makita sa ato sining Facebook Live magluwas diya sa letter A on alpha may 8 ka mga numbers ang nakitaan man na diri sa karon Action Art nga ginakuhaan man sa pictures sang mga katapos ang scene of the crime operatives so far sa nakita naton iling makita So grabe, hindi na nalawglakog, hindi lang ni kay do ka simple lang kapag patay ni sa biktima, ginsiguro gini Action Alvin? Yes, Action Art, no? Siguro gid siya kay at least para may Pero ang mga pilasya kay ina sa namuno mo una na sa pag describe mo sa ulo may pilasya. Yes, Action
aksyon na art, no? Sa iban nga porsyon sa lawas, siya kiti kung mag-amurik damo sa bala ni, alangan man lang ni nga sa bagol lang ba, siling ko damo, bala pilas lawas ni? Amo pa lang so far ang nakita naton, Okay. liwat gin kakas o kung ginkuha ang tela nga gintabon siya kagin action art. Ara naman ang suko team, no? Ari makita nita sa ato sila nga Facebook Live, ari naman ang support. Sige lang, action ang art. imo Facebook Live, Ang, medyo distansya lang kay hindi na siya pwede mo nga samtang akuan na vlog execute na ang suko team. Yes, action art. No? So far pa sa Basta, pamangkot mo distansya kanina lang sa okay sila. na. Daw okay Yes, mo sir. na kayo distance mga mo. Oo, medyo duro distansya kita more or less mga 20 meters o 25 meters ang aton sining nga kalayo ang distansya. Do kaligwin nga lugar Action Alvin, no? Katigalahan ko nga ara na siya ya. Oh, initial action art ang ining nga biktima nga si Helianga sa initial base man sa pagpangusisa man ni Police Major Sarona. Okay. Ngayon siya ang nag-board diri sa Purok Boulevard, Barangay 13. Mm. And as initial, Okay. sa information nga nabaton sa mga kapulisan, ining victim, taga Barangay Singkang Airport. But as to kung taga diin siya, ano nga Purok, wala pa so far na nahibaluan. Pero nag-board ini siya sa Purok Boulevard, Barangay 13. So, kung magawa ka action hour sa Purok Boulevard, bala, ang magiging una nga dalan, masamputan mo. I see. Balidra gid siya gali malabay. Diri gid siya malabay. Wala Okay. man iban nga pwede lagyan ang ining victim kung taga Purok Boulevard ikaw. Okay. Diri gid siya sa dalan sa Luzuriaga. Entrada gid lapit lang gid ang lugar sa insidente, lapit lang gid sa Baybay Action na Art, no? Lapit sa baybay. Oo, actually tupad sang isa ka gina-construct actually sa kilid sang gina-construct, I think SM ni nga gina-construct direction art. Okay. Ang gina-kilid diri. So Nga taga diin gid daw may ara na background diin gid ini siyang tumandok ining tawo ni taga Bacolod ni siya bala kun nga nga naga-board lang dira siya. Initial action na art from Major Sarona, nag-board ni siya sa Purok Boulevard. Oo, naga-board siya gani pero hindi matumod kun tumandok siya sa Bacolod. Yes. Oo. Bala tumandok siya sang Negros Occidental or basi pangayaw lang na di siya nga no after nga nakagwa siya sa Iwahig anong nagaobra di siya sa Bacolod o mo na bala? Amo na mga Hindi pa bagay ma-establish, man- Subong. Hindi pa ma-establish sa karon action Pero na why art. pagid siyang pamilya nga nagkadtuda nga nagkilala sa victim nga ti amo ni himata namo ni siya. Yes, action na art sa karon wala pa humalit Okay. ang cover ta ang ining incident. Wala pa either one of the members ng family ang nagkari to claim nga ining victim ila himata action na art. Pero sa nasiling na Blacagina, may folder ni nga nakuha ang mga kapulisan, especially si Police Sergeant Dario. Okay. Ang mga folder, di rin nahibalo ang action na art ang pangalan sang victim as initial and as confirmed by Police Major Sarona. Subong siniga patigayan sa nasiling tabla action na art si Major Sarona ang wala lang magay naggawa upod ang pila ka mga kapulisan sa idalom sa police station number 1 as to sa pag kilala o base pala kay si Dario Arideri o si Staff Sergeant si Sergeant Dario ang investigador Arideri. Pero sa Major Sarona naglagaw man sa iban nga lugar basic pa lang may iban nga mga CCTV nga makabulig man. So saya kay malapit ang direction art mo sa may likod sang SM ang ininga insidente may ari man diri ang gabaligya bala sa mga parts sa mga salakyan nga gin-chop-chop nga mga salakyan Okay. ari diri kay may nakitaan man si Sir Sarona nga may CCTV so posible ba si So bali ara na siya sa South Wing sang SM. yes sir Nga dalan. Action na art. Luzuriaga Yes, kun ni dra sa ang Luzuriaga ni dra ni siya may City Hall mo no? Nga dalan. nan oo Tadlungon mo na pagadto sa baybay to, ti ang direksyon niya na pagadto sa may do may mga balaligaan na may mga kuan ho. Ay Oo, tuod pagadto sa baybay gali tuod no. Pagkatapos sa baybay, action na art, no? Ang ining lugar sa nga insidente, no? Okay. Amo giniya, lapit lang, actually, ko more or less, hindi ko magsala, mga around 150 meters, ara ka na sa baybay. Lapit, kag pasulod ka na sa Purok Boulevard na action na art. Ara na mga budiga siling ni Jumari. Na, Kay oo, una may daw mga dra budiga. ng ruta yabla. Gali. Oo, amo na mga bodega. Si Jumari bla Valderrama. Gali. Oo. Len Jumari niya mga budiga na dabos kay sing una dra lang ko mulumantin kami sa tricycad lang gani sa kay sakay libot-libot da. Nan. Mut ka no da siya.
Yes, action na art, no? So, Kaya dulo date mo guro skilid by Vice Jo Marie. Pero ang ato lang din gusto ko ma-establish. Number one, bala ining si Lianga, native, bala o kung tumandok, bala sa Macolod. Kung nakagwa siya, ano to gani nga petsa ang nakita sa record niya nga nakagwa siya sa presuhan? I-check talibat action na art. Kay magambal ka nga nakagwa ka na to, halin sa iwahig, meaning, ang sintensya mo na serbihan mo na no? Oo, actually 2018 ang nakita naton action na art. Okay. Pero as to sa bulan, way naton to na basa so far, pero daw nakita lang naton ang siptatan bala action na art. Okay. Si Sir Dario initial, basin ari na diri. I-check ta lang kay Sir Dario. Sir, idol, sir? Okay. Oh, tiyo. Ano man na to? Anong pangalan ginilang ba? Ha? Benji Ilangga. Benji Hilangga. Uy. Benji Hilangga, oh. Sila na edad ni Tiyom? Mga sobra ko rin pa, sir. Ay, hubin pa. Taga-gabord na sir, sa Boulevard, sir. Taga-tanggap na yung mama ko. At taga-tangob gid sila, okay. Hindi siya? Hindi siya taga-sigka, taga-tanggap siya. Hindi nga tanggap si mama, pero mautod dyan taga-singkang, sir. Mga utod niya, taga-singkang. Kung mo taga Bacolod, si Action Alvin. Hindi, sir. Sir, kay nagbagulaya na sa sir, doon ng nag-board na nasa sir. Nagbibiyahe ba, sir? Saan siya na nakalaya? Mga tatlo na bulan, sir. Tawag naman niya, sir. Tatlo sa bulan. So, ang tatlo niya, Nang auto dyan man, sir. Ang gingan, pakaisay man, pakaisay man yan, singkang, sir. Mga utod man naman, Auto ni mama, papa. Ha? Pautod man ni mama. Din ano yan? Yung patay mo nila sa gamugamo sa away pamilya, sir. Ang natabo diri ka galit. Pero ato natabo ya 17 sa tuig na. Nakalaya na siya. Natapos siya ng yan, naging tagwa na siya. Sa palingaan sa Ako na mo 17 years ago patoy ang kaso, no? Nga na-involve siya sa crime. I see. So, ari di siya nagbalik pero ang problema, subong nga ang naging-target ni siya sang motorcycle riding suspect. Go ahead, Action Alvin. Tapos nandito sa Boulevard, si mama ko taga-tanggol. Magulong kami kabalo, sir. Ano man yun? Oo, sir. Ano man yun? Taga-diin siya yan? Taga-dirigid na siya yan? Dirigin na din siya, pero singkangin na din siya. 17 years ago, na-prison na siya sa kaso ng murder. Pwede man nangyari, sinayagin. Oo, gano'n, sir. Utod mo. So, balitin ang utod, yan mo, mama? Utod ni mama. Ano na siya mama, sir? Manghod, ma'am. Manghod ni mama mo. Okay, hindi Nino Giliaga, taga-barangay Singkang. Ito silang edad din din. Mga 40 sobra. So, nakasensya na kanila nga 3 kabulan, inisa nga nakagwa. Sir, basta dulawid naman sa dugay naman sa gabebe ay bike na. Hindi, baka to, hindi sa panon sa ni mama sa balay. Panon la pa dito sa Pestaron, hindi sa kay gusto yung maboard. Lagi na dito sa Tigo daan, ikulian na dito. Nagkabisita mga tambay. Gabisita niya sa inyo? Uway na. Gahambal Bike. O, tawag mo sa'yo. Kapangayo sa guwabla naman balay. Kapangayo sa photo ni mama sa guwabla, mga manobla, bilip pagkaon, mga Ano siya nagambal na may kontra siya? na nugit ko sa kay Papa at hindi sa gusto ya ko naman pumuldirigit sa maboard. Hindi siya Mga tambayan mo na ko, no? Kasi May sa pamilya doon eh. hindi, way pamilya, way laon. Ano lang niya? Si Binido, ang ngayon, yes, Binji. Ha? Kalan mo? Makanto ni. Gilabga. Ilang ka? Pariyog isla apelido. Pareho sila. Si Mark Anthony Lianga, gin-confirm niya nga ang ling napatay. So, balidra siya board, although may mga ginikanan pa siya, pero may nanay. Yes, action na art, no? Oho. May ginikanan pa ni siya. May ginikana, way mga auto, di lang mataan niya. Mga utod yan. Way mga mataan. Bali, Papa Yara, Mama Yara, utod Yara. Ang utod Yara din, sir. Ang yautad. Sa ano, ang mga auto, di taga-tangob, iba, ang damo, singkang. Ang damo sa Singkang. Ang Mama Yara sa Kwan Singkang. Oo. Sa mamaya? Patay naman si Lolo. Sa nagagwa din ano, Brian? Sa na art, no? Si ano Brian na gali subong no? Makutabi siya? Ha? Ano obra na siyang laki na? Anong galing sa board? Anong obra niya din isang napatay? Gay bike lang. Mga gabi ay magsaysay. Iya ginagay bike. Oo, kita ginakilaya.
Agila rin sa e-bike. Ato ba po yung Drive e-bike action na art, no? Okay. Ang ining biktima. Nga sa tuwa na itong janay, ako ni may case sa singuna na serbisyuhan ni na. Ano to man, pamilya yaman mismo ang naulamid to siya o kung na-involve sa kaso? Correct action art naman ang unang ginhambal diri ni Okay. Ni Mark nga iya lang man to uton ang ginpatay niya action art within member months ang family action art mo pero ati pa-confirm ta libat no. Sabi na sa puyo, wala sa nagtigaway man sa pamilya, laon. Pero hindi sa gusto nga maupod sa kaya sa utod sa kay mama bla. Kaya gusto yung mga buhay, masablang formal bla, makaboard siya. Para hindi masabla sakripisyo sa mundo sila. Kaya hindi sa gusto nga masagod lang, pasagod. Ang mga buhay, trabaho, e-bike. E-bike, kaya sikad sa magsaysay. Tapos siya biyahe dali sa gabord. Pinaruhin ko lang sino ning ginpatay? Makaysay ka siya si Monmol. Kaya ako makaysay man nung. Away-away man sa dugay na siya. Dugay na siya. So, Siya to, sa buwak sa sulod mo. tinga nga gindumtan pa ni siya kung Buhay niya. Buhay siya. Buhay lang ako kabalo, sir. Buhay lang ako kabalo, sir. Kagi, di sa gastigo, sir. Gastigo siya di. Sa ligad na niyo. Istorya ni Papa yung. Buhay, sir. Pagkakilala man niyo. Ito ya, o sir, mayon sa siya kagambal. Sir nga pagbuhay, sir nga mga buhay. Sir, sakto, sir, magbiyay na sa e-bike, the board na, sir. Kamuhay, makamikaba mo lang nambam na yan, sir. May nahilo action na art sige kay ginapahigatan na request na mga pulis. Okay. Oo. In-confirm ni action na art sang at least ang number one na established nga taga diri gid siya sa Bacolod. 17 years ago, sa natabo nga na-involve siya sa isa ka kaso nga ang enkwentro yaman kag napatay pa kaisaya. Yes, action na art, correct. Okay. Ang Di subong nga madalom diri Action Alvin nga ang kun may kontra lang siya abing nga daw hindi lang gid tama ka dako nga tawo nga na-enkwentro niya nga mo ginakaron i-riding in tandem gin nga kadamo gina sang tiro si Ayaman. Correct action na art amo ni ang isa sa mga dapat man naton ipamangkot sa mga kapulisan, no? Especially sa hepe sa police station number 1. Okay. Ano ba ng pinakamotive diri nga ginpatay granting ang iyang biktima ang bilanggo and 17 years ago wala na-release ni siya abi bangod man sa kaso nga murder pagpatay sa iya pagkaisa pero as to sa pinaka latest investigation ini magabase na karon sa mga kapulisan ang number one diri motive nga agin patay ang biktima kay base sa nabatian man naton kag base sa pagpangusisa pagpahayag muna ni Mrs. Morales anong kalupok ang iya sining nabatian aksyon na art. Grabe, no? Ganun, kung anong kalupok ang iya sining nabatian at definitely aksyon na So kung art ay pagid man determine no, kung ano ni nga pusil ang gingamit 45 na nobla na kalibre. Yes. Oo, umuli ang I think ipaidalom ni siya action na art sa ballistic examination. Kay Okay. mga basiyo nga nakita naton diri action art may dagko may gagmay man mo. So duha ka klase pero ini kay medyo layo sa kagina pero medyo sa lapit kagina ang dagko ya makitaan ta ang empty shell hindi ko magsala pero 40 caliber 45 pero subject again sa ballistic examination sa mga kapulisan sa idadom sa police station number 1 action na art plus of course kay ari naman diri ang miyembro sa scene of the crime operatives for investigation so dagkuha man so diri na mahibalaan kung pilagid ang igo or base isa idalom pa ni victim sa ila sa autopsy para man mahibaluan kung diin pagid ang igo kay so far ang nakita naton diri action art sa nawala nga bahin sa iya sini nga ulo amo pa lang ni action art ang nakitaan naton no nga pilasway kita kabalo this might be an entrance or this might be an exit sang bala action art kag may bigo man gali sa iya sining ginahamyangan tulo abi sang bigo bikan sa lawas sang biktima uy ilan taon man no ba do miara igo sa tiyan action art gindan Yan, tawa. grabe. Pero gindan taw kagin picturean man so depende niya action art so far mani pa nang so far ang nakita naton Okay.
sa sining sinion samtang subong sini ari naman ang Funeraria Action na Art nga posible karga ang lawas ng sining victim dalon na dito mismo sa Funeraria Action na Art, no? So base karon makakuha sa pinaka latest, so makakuha kita sa pinaka latest investigation. Okay. Sa mga investigation mismo, no, sa mga kapulisan sa idalon sa police station number 1. Okay. So far, amaning Sige, establish na base karon kung may mga development kay ni-indicate lang para mabalikan ta kada Action Alvin. Roger on that action na Art, no? Salamat man sa kay siningan abdas. Nang gano'n mo di ba to? Mark, no? Mark? Ara na duging karga na, duging kuha na sa punerarya ang bangkay. Duging kuha na action na Art, Okay. ginakuha na subong sa punerarya ang bangkay. Para man maagyan kay humalin pa kagina action Art, wala ginapagyan ang iningadalan para sa mga nagaubra kag nagatiner dito sa area sa Barangay 13 o particular. May tani may CCTV ano para nga may lead lang bla pero tikbalo ka kung mag amo to kay ina to natabo ni lawig na to na kadtuan sang nagamotor to. Gani man, amo ni action na Art ang gintimbre man kagina sa ato ni Sir Ramil Sarona. Kay may nagabaligya action Art sang mga piyesa bala sang mga salakyan diri gampi man sa lugar sang insidente. Base makabulig man sa ila sining investigation. As to kung base makitaan man ang itsura sang kadlutang paagi man sa CCTV action na Art, no? Okay. So amo ni ang ginasakuan. Actually kagina pa natong ginalantaw si Sir Sarona pero this time sa dosen hindi na naton makitaan. Kay may iban man nga mga miyembro sang kapulisan sa police station number 1 gapatigayon man action Art sa ila sining operation o kun dugang nga mga operation as to sa sining shooting incident na wala lang madugay o kun rather kay na sa sining aga sa area again. Ano ginuras kanina ang exact kid lang nga time nga natabo na? Initial action na Art alas 6:30 initial. Uy aga Pero- paggali ka tama. Oh yes. Amo ni ang initial nga nabatian man sa mga residente diri nga 6:30 pero depende subject again for confirmation sa idalom sa mga kapulisan sa police station number 6 action Art. So for amo ni ang Station 6? sa Rad Station 1, no? Okay. Station 1 action Art. No? So amo ni nga pinaka-latest diri ang sitwasyon sa Purok o malapit sa Purok Boulevard, dalan sang Luzuriaga, Barangay 13, diri sa siyudad sa Bacolod. Bidaksyon na ni Kiraw ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Action Hotline. Salamat gid patrol with Action Alvin Graba. Ang dugang nga detalye sa nagkaroon kung may mga update at least may ara na sang pamilya Hinablos mismo ha. Ang nagkilala sa biktima nga ini siya ang nagaboard lang dira pero ti kwan siya tumandok sang Bacolod City ang napatay. Na may case sa una, amo ni ganing ginserbisyuhan nila nga sa iwahig siya nakagawa. Ang kaso pagpatay na involvement siya gali no sa kaso kag do himata yang malanggali ni gani ang iya sinina disgrasya. Action Hotline. Pero ang dako kang palamangkutan nun, kung nagaboard na siya nagabiyahe lang sang e-trike ni, nanong natabo nga ang ginpatay gid siya iya? O sinong kontra niya? May mga aktibidad, may mga ginahimo ni siya karon nga mga aktibidad nga nakapaakig sa kung sino man nga tao nga nagdumot sa iya kung ano. Action Hotline. Ina palamangkutan nun nga gusto tayo maluon pagi sa investigation sang kapulisan. Dugang nga detalye na karon ha. Tutukan sa aton pagpanumbalik. Ang mga nagamonitor na via Facebook Live, amo man sa YouTube, kag sa on air, thank you so much ang inyong mga mensahe sa aton nga pagpanumbalik. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna,
ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent.
Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng iba. Bago lang sa report ni Action Alvin Graba, may shooting incident na sa may Barangay 13, may balos naman ho. Let's have Action Rex Kantong, ang aton suning program director, kag news director sa Action Radio. Action Rex, good morning. Yes, morning Action Art. Subong sining nga matino nag-report live kita diri sa likod mismo sang West Negros University. Kung sa din ginkordon na ini ang lugar, no? Actually, way na ginapaagyan ining lugar mismo diri sa area matapos nga isa diri ka pick up nga puti. Makita naton pick up nga puti, no? Putangan na yellow line subong sining matinion. Actually, may mga igo sang bala ining pick up nga puti. So, ini siyang brand sang salakyan, no? Kay hindi pa naton mapalapitan actually ang ining lugar pero ginbutangan na police line, no? Dira gid Action Rex sa likod sa West Negros. Yes. May gym gid sa likod sang gym sang West Negros na. Kung ka sa likod mag-agi. Malaspina na da, no? Malaspina ning area no, you know? Malaspina. Ining street ni, Malaspina ni Action Art. Diri gid ni sa may West Negros gym, no? Yes, yes. Ari diri subong cordon sang mga kapulisan kag di pa naton ma-determine gid kung ano ini nga sitwasyon kung purely shoot out or ano ini, no? Pero ginkordon na ning area subong halin di hilado ginkordon naman way na sa magkasulod ang kutob nga nag-aagi diri sa likod sang West Negros University ang way na ginapagyan aksunat ginapaliko na lang diri sa may Burgos kag Lopisay na nga area way na ni ginapasudlan ang likod gid nga tanan mo. Okay. Daligi lang, no? Kay check pa karon sa aton sining mga kapulisan kay na labayan naton ang ining area kung sa din natabo ining pag natabo ang ining insidente. Maampo din. Sir, anong initial, sir? Ano? Sige, okay.
ginapatigayon pa sa aton mga kapulisan. Okay. Actually, makita naton dre ang isa ka fuego nga nagbunggo sa isa ka tracking nga nagapark dre sa likod nga portion sa Ano color sa fuego na? puti ning fuego. Puti. Okay. Puti ning fuego. Kay ikaw ang driver sang tracking ni, ikaw ang driver? Bali ari ka na diya sa parkingan. Ay, wala ko bago lang abot. Mo kita katay ko sa kung sanadyan, amo pag niya pag binasanay. Nagtiruhay? Pero ining sakyan na puti nga bumunggo ni siya mga truck, diniyalin. So, diniyalin, may banggaw, hinado. May hinado. Sulit rin siya. Kapag sa burgo, sige, panay na lang. Nagsanay lang sila, dito sa ako ng bunggo. Ang puwego ni pagkato ni sa may, dito sa may, napalupisay na action at ang sakay isang puwego, nakita mo na eh? Ay, way ko nakita. Kaya way ko kagawad. Way ko nagawad sa piya ko. Kaya pang napanay, nagambak na ko din sa pang-hilper side. Dagan ko lang din. Hilper mo din. Way ko hilper? Ikaw lang isa. Okay. Amo na action art, no? Subong sining mga tiniyon. Action Rex, may tao da nga ara sa salakyan ning posible. May tao ng salakyan, ha? Para ko no? Actually, may pa mabalan, kaya di mapalapitan pa ni actually Okay. after that, kung may tao. Oo, kiti linok panay, may salakyan. O kung bala may natiruhan, giman nga may victim, pagkadalon sa ospital, kung ano. Amo ning uwain actually movement kay pag Okay. abot to dire mag-ugid lang action art no. Amo tong why na movement na dire sa area actually damo di mga civilian nga mga Actually, ara man si Action Bray, gali sa piyak dao. Action Bray, basi kung maka-indicate, makasunod ka man da, kay si Action Rex, ari sa piyak eh. Si Action Alvin at tuman sa piyak nga area. Okay. Basi kung may mga additional nga mga information si Action Alvin, ipasa ko lang to sa iya. Okay. Si Action Brian, ari naman sa area subong sini Action. Isa lang mo, to paray lang mo. Natabo actually ni ang natabo ining insidente mo. Ipasa ko lang kay Action Alvin to be sa piyak kung may mga additional nga mga information si Action Art, no? Aha. Action Alvin? Section art, no? Pilang do perting battery mo, nagamak ba? Oo, lapit naman kita. Kundi Action Alvin nga sa kilid sa West Negros, sa likod niya da, kundi ang Malaspina, pero may mga lulutsan na da Action Alvin nga may mga budigahan nga malabayan mo. Section art, sakto ina, no? May mga budigahan man. Pati dira subong hindi na pwede na makalabay ang mga salakyan da. Kung hindi na pwede makalabay ang mga sakyan. Kung Okay. ikaw sa east nga direction, pagkadto ka sa west, hindi kaya pwede na ma-reroute ka action na art, no? Kung diri man sa area, halin ka man sa east, going west, way man ang ginagawa. Sila ko possible kung connection. Hindi ayan nga may connection pa ni sa kwanto sa natabo sa piyak nga sa barangay 13. Oo, amani ang mga bagay karon action art nga dapat man imbestigaran sa maton mga kapulisan. Because may nakita kita diri ang mga operatives man, Okay. police operatives, pero wala sila naka-uniform action art sa sulod sa ginbutangan sa police line action na art. Again, ini isuso nga salakyan nga pick up action na art diri kaya sa tupad may passenger side action na art. Danong bakulod niya nga nag-ano niya aga pa man. Buka ang kristal sa tubang sang salakyan sa sininga pick-up, no? Isuso. Bukas man, ginaprihan man, action na art ang tupad nga Sino na yung naglipod sa imo na yung nag-video man niya human? Yes, action na art. Galipod. Di palina na, binano na sa iya man? Gani man. Buro, lakata-katabi mo. Grabe no, pati netizen di mo mapunggan basta may mga amo ng insidente. Iya mapasalot man sa iya mo. Gani man. Muara siya o, galabay-labay gid siya o. Si Bamsto. Toto Bambin ha? Yes, si Tuto Bambin. Abi ko ani kung taga-kuan na siya da, taga-dra lang. Pero action na art, sang nasilintan action na art, kung diri ka sa ako na hamtangan, ang sitwasyon na diri daw ang Hindi pero nga ako lang gusto ta may baluan, di nano na da ang subong nga nga may police line da, may victim pa da subong Action Alvin. Na diri ang victim action art, I believe ang victim ginadangat na muning nasugata ta wala na madugay. Okay. So gindangat sa regional hospital, no? Ang ining victim kay sakay kagina sa police patrol sa police station number 4. Now, ang sitwasyon karon diri sa Okay. action na art,
makitanta sa likod dampi sang salakyan sa sa may passenger dampi sa likod may igo sang bala. Bala? Ang yes, ang iya sining windshield, ang iya sining bintana, and may uka mga kristal sa atong sang windshield mismo sa may driver side. So ay kita kabalo action art kung bala ini igo abi isang balaman. Pero may dugo man sa kilid action art sa may passenger side sa sining tinion, no? Pero why pag no, o sa ginatag da incident report, ano gid ang natabo da man? May shoot out, may linagsanay, ano ang gintunaan sini nga may linutanganay di man? Isa pa na action art kay ari naman diri ang mga kapulisan, ang investigador mismo, chief investigator sa nga police station. Why pag siya sang initial ginbuyan kun ano? So far, no? May pa so far initial nga ginabuhian ang mga kapulisan sa Dilalum sa police station number 4. Pero may ibang diri action na art, I don't know kung naka-uniform, civilian uniform, pero may best sila nga police ang area diri. Way kita kabalo kung ano ini. Isa ka mga bagay nga dapat man usisaon naton action na art. Kay kagina may na-interview man to si Action Rex, no? But again, balik kita action art. Ang ini nga isuso pick up, ang muni ang sa may front side niya, sa may tuod damping sa lakyan, nagbunggo ini sa truck, no, nga naga-parking ang ini nga truck action na art, isa man ka 10-wheeler, ang ini nga isuso. Inayaway ginailabot-labot ang isa na kay siya pag ulok ka sampot di diri sa ako ni galing kumadto. Yes, amo to nami balikito sa blakang istoryahon kun ano to kay nga bali nagdiniruhay kuno mo. Action na art o da, amo na bagyan balik amo nang Hindi kakadto ito sa liwat be ara na siya makuta siya kun anong tabo naglinagsanay, may ara naglagan sa dalan, sinong inkwentro sini. Ibalikan action art kay balik ito siya be. Ari ko actually video hindi kita kasulod bangod man sa sininga police line, ara siya sa tapat ni Action Rex, no? Ang tawo sa piyak ka dalan. Action na art. Ay, sus. Ara man si Action na Brian Morden, base may dugang man nga. Sige be, pasabi kay Action Brian kung pwede ka to kakuan kay ba para makakuha at ma-establish ta kun ano ning natabo naman. Yes sir, no. I-establish ta in at the same time Action na papasa ko mo si Action na Rex. Kaga sumuman si Action na Brian nga ara man sa piyak nga linya, welcome diri Action na di. Ari diri Action na art on the east west side Action na art. Na ano way pagani matapos-tapos ang isa to ka shooting incident may aharin. Nano tabo sa Bacolod. Sige, Action na art, no? Basi, i-contact na Action art, basi available na si Action na Brian. Sige be. Kay may ara man, no? Basi kay kay na naka-istorya ni Action Rex kay na ang driver mismo sa sining nga nakasaksi man of course sa sining incident. Sa Action na art. Ano to? Action art? Yes, Action Rex. Oh, sige. Daligin lang kay Gincordo na disang mga kapulisan ta. Ang may ambulance actually nga nagabot ng pulis. Pero dito kay na sa patrol car sa police station 4 pa ning area mo. Kung karga sa kay na, wala ito po hatay hindi pa actually makapalapit kay judge rin sa lapit-lapit mo. Ang ining pinagmasuhan sa dire. Alas sa 8:49 na Something Action, sino to si Action Alvin Kasulod? Action Alvin? Kay nautol si Action na Rex. Very good. Abot man na diri Basi Action Brian, basi ang special ko mo mahaboy mo to sa iya kay basi kung may mga nakuha man siya information to. Action na art. No, by the way, isalutan ni kagidugang ta sa mga informasyon nga hindi igit lamang sa ang nakita naton Action na art nga igo sa armas o kun sang bala sa likod dampi sa salakya sa may driver side. Kundi ara gidya kundi ikaw nga bangka sa may kaul bala sang salakyan Action na art. So, meaning kung gatubang ka sa pick up may igo sang pusil nga gintiro sa windshield amo na? Yes, isa pa. Yes, Action na art. May gintiro. So may likod pa dampi. May tendency nga ginpunteriya gid ang nagamaniho sina.
Sir, isa pa diri action art nga may araman posible entrance ini isang bala sa likod pagit sang salakyan duha kitanta. Uy. Oo, may Ara duha. sino na yan sa may video mo may pulis na iyaw sa sulod ng nagakalo pula? Yes, police ni siya action art. Ang nakakalo pula, police nakasuksok mo ni siya. So, kumaning ginadudahan ta, base yun may operation man, ang iban nga mga miyembro ng kapulisan. No? Oo, kag kung sinong on board sinada nga amo ng sitwasyon man? Oo, ina-action na art. Anyway, ari naman ang chief investigator. Okay. Ng police Sige, station base number magkakuha tayo initial na kung ano ni siya. Medyo pag nagmuno lang kita, no? Ari ang chief investigator, pero naglakad tayon, pero pakadto siya sa area ni Action Rex, basi karon dugay-dugay. Makuha taman. Again, action Si Action Rex, ara? Balik, dali lang, standby na yung Action Alvin, ha? Si Action Rex, balikan ko, Action Rex. Action art sa nasiling na, bago ginamang nagabot diri ang isa ka ambulance, tapos makita naton diri actually may igo sa kilid, fuego, may igo siya sa kilid sa driver's set. Isa ka igo sa idalom sa may kuanggit sa lawas ang fuego. Sa kristal, may isa sa may lapit sa side mirror, kag isa pagit sa ibabaw nga portion, bali duwa, no? Ang bali tatlo tanan ng diri sa driver set. Amo pa man ni so far makita naton plus kupos ining goma. Amo rin sigurong gin teruhan or naigo ang guma diri sa driver set sa likod nga portion, no? Tapos bumunggo ining pick-up sa naga-park nga tracking atong na-interview ta kayna, no? Mutong driver sang tracking nakibot man siya gani amutong nagkadalagan sa panaog sang naglinok panay na diri sa area. Then may police na dan patrol car nga nagkadto diri kaina kag daw may gindala or gindala sa ospital ang isa sa mga biktima. Kini pa naton makita gid ang sulod sang salakyan kung may unod pa nga tawo kung wala. Pero okay. amo ning bukas ang portahan, ang mga portahan, bukas ini ang fuego, action art, no? So ang pamangkot ni Action Rex, way pa mabalaan ni kun bala kun may nag-onboard man sa salakyan, bala ara pa siya sulod o nang kagwa na. Yes, kaya hindi pa makita. Pero kay na may gindala na to ang patrol car. Kung hindi ko kapiho kung tao yadtong ginkarga, pilason o kung plastada. Pero may patrol car kay na diri sang Police Station 4, diri sa area action art, no? Actually, way pa sang may istorya, bing operatives mo kung ano ginang nagluntad. Kay layo gawa, ato sa tunga pangpan ang porso, ang mga operatives naton, while ang mga police line gin cordon anay ang pinakapunta rigid sa gate sang West Negros University Gym, okay. No? Drinigin cordon anay ang area. Bayo gani Action Rex kay subong way klase kag iniblang way balasang mga kwan face to face kay kasi una pero tikramo kabataan na da mga estudyante mo. Damo na di amo ni oras damo na di actually sang may gabukas pa na di kay lapit lang di sa gate sa likod mo. Gani? Ari di ang high school sang West Negros, ang elementary. Ang kinder do dre na di dampi man basta dre sa dampi action art, no? Ang sitwasyon subong wait and see kag tigin cordon actually suko ni gurong ginahulat man dire para mag conduct sang scene of the crime operatives investigation dire sa area, no? Kay ang kapulisan tari lang dire sa tunga nga portion gina check pa naton si Action Alvin Graba butol lapit-lapit i-check to si Action Alvin Graba kay do lapit-lapit to sa portion sa mga kapulisan action. Sige, Action Alvin, Special Com, go ahead. Ito na art, actually lapit-lapit lang kita diri pero medyo ara sila sa may distansya, more or less mga 25 meters ang distansya sa aton. Mga 25 meters ang distansya mo da. Makita mo subong Action Alvin, amo tungin mo, hambal mo kay na may igo sa likod nga portion kag sa atubang sa windshield. Sa Action na art. Sa likod nga portion, actually duha Action na art, no? Yes. Okay. Atras lang kita dugay jutay action na art, no? Sa likod nga portion action na art duha ka igo man sang bala sa windshield sa likod ini nga dampi plus sa driver side isa diri ang igo
sa likod dampi kung sa angkas pala sa likod Action Art. So sa total 3, no. Ang initial sa nakita naton sa aton hamtangan. Now, initial Action Art para sa iba luman sa tanan. We have the information, of course, kay nakita naton si Police Lieutenant Solomon, no? Si Police Lieutenant Solomon actually sa RDEU, Regional Drug Enforcement Unit, ining nakita naton. I think this would be granting amani action na art. So may posibilidad drug operation ini kay RDEU. Sige lang hindi lang tanay maghatag sa aton kuanda presumption kay basi karon kundi bala husto na wala ton tanang sila magbungat action Alvin. Galing kay subong hindi pa ma-establish bala ano ni siya police operation ni may ara lang niya sang nagluntan ng shooting incident ang ginispondihan ng pulis mo na gusto ta ma-establish tani subong. Amo na action art ang gusto Okay. It just so happen nga again ang victim na sugata ta kagina going I think sakay ato sa police station number 4 nga sa laking nga patrol gindala sa Sino nagambal nga victim tong karga? Victim action na art kay ato to sa likod dampi emergency man ang iya sang police station. Hindi porti basi kun hindi to ya karon victim basi kun isa to sa responder nga natiruhan man. Ani sa pato action art. Hindi lang tanay wala tundan lang ng pulis piliog karon ma-conflict naman na siya. Yes, action na art, no? Pero may nakita kagaina sa patrol nga pagkadto pag-respond mo da nga may ginakarga ang patrol car sa likod nga portion. Pero i-subject pa to action art, way patakabalo kung atong ginakarga nila pero isa ka tawo man action art. Pilason, kita mo may dugo na no? May dugo. Okay. Amo ni ang nasugata nato na kagina padulong sa area sang ang salakyan going action arts regional hospital. Okay. So, amo nang nakita nato sa likod mismo ng salakyan. Magkutong tabi si Sir kung sinong invest. Sir, sinong invest subong? Joel, sinong invest available subong? May pa idea kung sinong invest Atong tao kay ina nga nagambal nga siling ya gulpiada lang to na kibot man siya nga nabunggo isa sa lakyan niya why na to siya da subong na action na art butong na interview kagina ni action na art ani action na Rex si sir basi ani matumbahan ka sang kwan daw gani man may gina kay medyo nagpalayo nakita action art nagdugang pa I think isa kay bloke ang distansya na sa lugar sang incident. Gin palayo nagigamo. Gin palayo nagigamo action na art. Idol, sir, sinong idol naman? Gina si tawag sa mga pulis na para mas madali wala kung tani balik di kapulis sa station number 4 dali-dali man sila. Kay mo pala nila action na art ang iban. Ang may police line going sila sa Piak. Okay, nag-istoryahan na karon si Castillon, police staff, Sergeant Castillon, kag ang ibang pang police, no? Sa police station number 4. Pero ara na medyo layo nakita action na art sa ibang pang mga police in civilian uniform. Okay. Best, no? Police best action na art. So far, pasok si action na I-check tabi si Action Brian sa special sa communication ni man Action Hands basi ma-facilitate mo da makuhaan to man si Action Brian to sang Sino to Action Alvin? Yan na ni communication ni Action Rex, Action Art. Ate, sige, si Action Rex. Action Rex? Yes, Action Art. Subong sige, wait and see pagidi. Ang atong sige nga mga officials ng kapulisan, especially sa Station 4, kay daw mga magulang ni augmentation 4 kang diri sa Station 4 mo. Bangod man sang sitwasyon la, hindi sa din siya, hindi ka pamilya, pero ato na dito. Okay. Sunod kagang patrol car pag Station 4 nag-move out. Action Rex, kindly standby. Ari si Action Brian sa piyak linya, Action Rex. Standby, Action Rex. Kaduan na ton si Action Brian mo din. Ara sa piyak nga line, Action Brian. Yes, na part no. But ikit man niya pangit.
Ang reaction sa gihapon ng session lugar diri sa Alkid. Action ba ito? Kuha na na ibe, plaster may. Kung fade out ang imo signal? So, Oo, doon nagkakuan siya, nagkadula-dula siya. Sige, be. Oo, gakuan gid, gadula-dula gid ang signal mo. Why, gakuan gid? Hindi gid siya masyado. Klaro? Sa piyak ko no, otohin. Sa piyak nga number ni Action Bray. Ano ayan, ining nagluntad na naman dira sa likod lamang sang West Negros University sa Dalan Malaspina. No, may ara dira ginakordon o kung isag ka puti nga pick up ining salakyan. Ngang report ti may linukpanay, no, may igo ang ining Isuzu Fuego nga puti. Pero hindi pa may ibaluan bala ano ini siya. Civilian, operative sa pulis. Anong natabo na may inkwentro? Kay ini karon ang Isuzu Fuego, makitaan dira sa aton mga kaaksyon, nagbunggo na ni sa isa ka dako nga salakyan. Katido naglabay man lang ni lugar to nga didto siya bunggo. Kag nanong gid ang natabo dira. Action Bray? Action Hotline. I-check balikan ta sila tubi ang coverage team. Si Action Bray ba si ito? Arat na siya. Action Alvin? Action Art. Ate, kumusta da? Still, wait and see sa gihapon kay hindi na kita makasulod pa sa sining tinion kay may magluwas diri may mga bantay naman diri no police station number 4 kag ang iban pa diri nga nagabantay sa idalo man sang iban nga mga police operatives so okay. Sang siya nagitiya katama action na art no sa sining tinion pero dali lang gid Action Alvina, Action Bray. Action Bray. Yes, Action art. Yes, okay na. At least klaro na. Okay na. Okay. Para kita sa piyat diri nga side Action Art sa sinibat niyon na pagulang nagabot diri ang Soko Action Art, no? Kag inisla sa kaisig sa ka uto nga privado. And pag sila apat ni sila, no? Managsulod na sa area. Kag magapatigayan isla sa check sa sinin nga mga ating no? Ma-try ko dito at sa ka Sandrio. Isa ka sulod siyang diri Action Art siguro mga 80 meters away sa lugar nga ginagawin tiro mismo. Kining pick up action na art. Posible may nakitaan sila diri sa ina. Mamagpapmangko na din sa ating Nay, good morning. May aga. 6 Nay. May aga. Diri ka na. Dasan niyo. Hindi, wala pa ito mga pero kaya ba ito kabulupok? Kasi nga si nanay niya, hindi lang ko, no? Oo, hindi lang kaya kung dito ka tindo, Action Art, kita on, ginagiri mo ang area mo, kung may ara sa tinitiniruhay. So, sila nag-biglas rin, hindi lang maghakad sa komento, pinagkindihan ka ba nila, no? Okay. Sila silang sitwasyon. Kaya sa mo sila mga oras sa ining lugar, medyo hindi pa ginantuman ko sa ako. Action Art mo. Diri sa may likod sang... Kung may face-to-face kung nga klase, amo na oras na mo na estudyante, Action Bray? Action Art? Siling ko sa unang itong may face-to-face mga klase, mga estudyante. Siling ko mo ni oras, pertik na mo na da. Mga bloke, Action Art, sa likod ng West Negros, sirado, pag-inik mo din ng mga inuras. Gani. Sa natabo, ini natambit nga insidente o kung ng pagpang-luthang, ano? Okay. So, may gani, actually, kinatabuan ini, sirado, karantanan din halos, diri sa likod nga porosyon, isa lang din nakitaan, pero medyo ulo-adjust ini sa crime scene mismo. Kaya kung may mga ari at isang bukas din nga bloke, may posible, Action Art, na may magkalagalahi kung bukas din man, no? So, ini duwa kadalag ko ng mga building sa West Negros, kag sa ato sa likod diri sa Tabok Dalan, wala gid inisang tawo nga natabuan sa sining mga tinion Action Art, no? So sa nambal na, wala dugay nagsulod diri ang Soko. So about to start na sila sa siling pagbutang sa mga markings abi.
i-check naton karon kung dili kay kalayo gid ang distansya naton mo. Kag once din nga suko na ang umabot action art expectar naton nga ang ining cordon nga butang sang kapulisan base i-extend pa gid nila. Expand pa gid nila para at least ma-plastar pa gid tudo ang ila sining pagbutang sa mga markings, pagbutang sa mga distance abi or ano nga mga situation ang himuon nila. Okay. Sa nasambit nga lugar, no? So as of mga witness, as of sa mga Okay. mga tao nga pwede sa pulutan, wala kita diri sa may makuha action unless kung ni ara abi sa may voluntad nga makahambal diri sa aton. Pero amo na wala sa kini nga mga tinpo, no? So, Sige. Kindly hold lang sa inyo mga dugang nga mga information karon kay para makaiban ko di action Bri, then kindly indicate lang sa news team kung may update para mabalikan ta kamo dugay-dugay. Yes, Action Art. Direkta diri sa Lantalan with Action Rex Cantong, Action Alvin Grab, Action Brian Modern the report una sa balita ng Action sa Bacolod, Action Radio. Action Hotline. Okay, anyway, hindi pa gid ma-establish mo nga, gina-check pa naton nanutabo ini man sa kay Sir Placido, Sir nanutabo sa Bacolod ni aga panindog nanong sitwasyon siniman. Action Hotline. Mga city officials ta nano ini ay na kuan pang akon politika nga isyu way pa man may ara ko karon isugid sa inyo bala kay sa Miyerkules kung may matabo gani da nga pagduso nga tungaon sa duha ka distrito Bacolod sa council sa Bacolod kung may ara gani sang lihok nga iduso sa council sa Bacolod sa Miyerkules nga nagatuyo nga tungaon sa duha ka distrito ang Bacolod, amo na abot ko ang balon, no? Amo na ang ginatumod ko. Tandaan ta niya, bantayan ta ni sa Miyerkules, man may mga update politika mo ni sa mga supporter sa mga kandidato, bo hindi ka mo anay magpadala-dala sa buot nyo, kay base maigo matabuan, expect ka mo nga may enkwentro gid nga matabo, kag basi mabilin ka mo blaya sa tabtaban. Action Hotline. Iba na ko guro to ang isa to ka 5 minute kag jutay da para at least makaginawa ko jutay antes naton balikan no si ang coverage team dira sa area no. Okay na. Alas 9:07. Grabe ang komersyal ko nag-uo to. Mako mo kay may tiniruhay aga pa duha ni ka insidente. Action Hotline. Ang dira sa likod sa West Negros sa mga nagapamangkot, hindi pa namon ma-establish. Bala, ini, may operation ng pulis? Sino ining natiruhan? Bala may linag sanay na tabo? Sige, inatanan, balikan, pagkatapos lamang sini. 24 hours under protection. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic.
Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalapnag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sansan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa ating mga palanggagamangan tagpalamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negro sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong nakalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Ayos, balikan tang aton coverage team so ring gida kay ang aton sining nga pagpangalagad karon nga agagin umpisahan dayon sang sining duha ka shooting insidento. Ang ikaduha ni hindi pa ma-establish subong bala shoot out ni kung ano gid ang insidente. Sa bakson Brian Moden gikan dito sa gihapon sa lugar sa Malaspina. Action Brian. Action art balik diri sa aton sining area ano. Kag tinimat niyon ang suko naga isa-isa na pangbukad sa sulod sang sining pick up nga ginsakyan sang ginaliber duha ka tawo. Isa diri action art babayi, ang isa diri lalaki ano. Sakay ini sa isa ka Fuego nga nagaduag sang puti. Action art Isuzu Fuego no. Kay may nagamuno nga lain nga description sang salakyan so klarohon ta Isuzu Fuego ini action art. Sa mga late tuners, ini siya ang nagbunggo. Sa isa ka dako nga truck diri ka nagaduag sang green ang yang ulo. Kag ang yang sining nga bumper action art nang ulog na ni. Ang mga guma niya diri sa akon sining nga portion nga makitaan. Nagkala kupos na ni
Kay sa sunod sa report, amo ning unang naging tiro sang otoridad agud hindi siya makapalagyo action art. Ano bigla ang natabo action art sining aga kay may isa diri ka residente nga sa uluunhan lang. Nakamuno kita otoridad ang naka-encuentro diri action art. Okay. Kay ang mga tawo nga mga civilian police nga may bitbit diri nga mga lagba nga mga armas duthang, identified sila sa mga tao diri nga sila na ang naka-shooting action art. So no, sa witness diri. According diri kay Neneng lang, dili siya magpakilala. Okay. Una nakabati sila sang 3 kalupok. Nakamuno pa sila gani nga basi may para sang fireworks abi. Tapos nag-asod-asod na ganaog na sila kag didto nila nakit-an nga may ginatiro nga salakyan. Kag ang mga ginatudlo nga mga nakatiro abi, amo ning ari man di subong gihapon naka-standby sa nasambit nga lugar. So, ara sila sa sulod sang cordon area, meaning identified nga miyembro sang otoridad action art. Pero para mas klaro, i-replay ko na lang din tingog ni Neneng ha. Sige sekreto, tala ni siya interview man sa aton sining pagpaningwa action art. Layman. Lagay ko kita action art Layman. Okay. Do kwan siya do tingil siya do hindi siya mayagi klaro. Pero anong ginambal ni action bay? Ay action art ta pastor ko dali diwa. Action art, amo tong palayag Okay. sang
saksi kay na ang panila gadogalantaw lang kami sang tiro-tiro action art, no? So butang balon gali daw no, hindi diya guro ang origin sila guro sang daw kunay na hindi na das lugar nagsanay lang guro hasta na. Why sila ideya kay nakita nilang nila nga nagbunggo na ni action art ang ang pick up sa kilid sang truck nga ini. Okay. Kay amo to una nga nagbatian ni tatlo kalupok sa pagpanaog nila gabunggo na niyang pick up. Kaya dito pag naging tiro action art. Sining mga ari sa gwa nga mga personalidad bit-bit ang malagba nga mga arbas na pagkasalamatan. Thank you video action art. Naging pasalamatan tala ni sila kay naghatag sa aton sa information base sa ila sining nakitaan kaina action art, no? So kita nila ang driver sa pick up may pilas sa TL. Okay. Naging sakay sa isa ka back to back according to them. Ang babae nga may upod wala man nila nakitaan kung ano gitang sitwasyon sang bayi. May ara sila sang nasagap nga information pero na sort of baton-baton istorya. So hindi man naton gina ma-conclude action art kung ano git ang natabo sa tong babae nga upod sining nasambit yang driver sa kay sining nasambit nga pick up action art, no? So far amo na ang nasaksihan sa mga nakakita gid mismo diri kay in action art. Okay. Why nagin man sang iban pa kaya nga rin nagapangusyoso di subong layo na ni sila amo gitong galantaw according to sila daw galantaw lang airsoft na action art taw. Nagatiro amo sina. So amo wala na so far nakita nila. So karon kun anong investigation sila may mga transaction ba diri may buy bust operation bala o kung ano nga sitwasyon ina ang aton hibaluon karon sa investigation action art kung sinong involved sina diri. Okay. According sa interviewin naton nga saksi kining ang mga tawo nga ari di subong naka-civilian with firearm action art amo ni sila ang nakita nila nga nagatiro sining nasambit nga pick up according sa aton sining na interview action art, no? Okay. So ina panunaw na niya nakita nila mismo. So para action art taong mga pag-odre hulat-hulaton tani karon ang soko kung ano gid ang final diri baka hatag sila information dugang nagpahamtang sila sang lamesa kag mga bangko sa sulod guro plastaran nila tudo agud ma-establish gid kag maplastar maayo ang ining nasambit nga shooting incident action art. Direkta gyapon diri sa aton sini ginahamtangan upod kay action Rex Cantonias Direct tag si action Alvin Graba. Action Brian more than nag-report una sa balita ng action sa Bacolod, action, Barradio. Action Hotline! Why pagin may establish hindi pagin subong maplastar kung ano gid exactly natabo pero ang klaro diri nga ang naengkwentro sang sakay sa pick-up ang report may isa ka laki, isa ka bayi nga on board, no? Ang laki do na igustiil, ang bayi way pamabaluan. Now, ang nagkwentro mo ni ang yara man dira mismo subong nga way naka-uniforme kag mga operatiba sang pulis. Now, tinanugid ang rason diri nga nagtiniruhay gid amo na ang aton karon gusto may baruan sa kapulisan kung nanugid ang investigation. Action Hotline! Kalingway na ko tiyempo, mapaalam ng ko temporaryo, and then standby ka mo kay from time to time kung may mga breakthrough ni sa shooting incident, kuanon ta niya, kwaon ta lang patrol karon kag ang coverage team nga ara dira sa lugar. Action Hotline! Aga pa sa Bacolod way pagani malabot tunga sang Lunes subong duwa na ka shooting incident. Ay nado nga do kasingki ka tiempos mo ha. Action Hotline! Ang mga krimen nga nagluluntad subong do mo magkasingki isang politika. Do tay libot-libot subong sa merkado. Lain ang interpretasyon ang Facebook subong nahimo na nga kuano nga enkwentro sa mga supporter sa mga kandidato balbalanay kang insultuanay mo hindi dama ka. Action Hotline! Amo na ganin silang kubantayan nyo kaysa Miyerkules aban sila ning daan nga pabalo ko sa inyo sa Miyerkules kung inali magmatod ang hambal ko nga may mga move para sa pagtunga sa Bacolod sa duwa ka distrito. Sa Miyerkules, balang panilagan, tani, kay explicar ko ni sa inyo kung ano ang matabo sa political landscape, ano matabo di sa Bacolod.
May gindrohanay gimatabo o kung may arigluhanay. Action Hotline. Putik ko na si News Merkules ha, mula nanay. Kaya nagigutay mo. Ang iman ko ng maobligasyon da, si Action Hens na lang na ma-ideya. Ang ako lang gid ang mabiling ko sa inyo, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Sa 10 ka pesos lang magkabulig ini agon magbakod ang aton immune system kag resistensya sa lawas. Tandaan ta, amo ini nga produkto ang madamo. Amo na nag-operate, daw mo man eh. Ang bal nila, tinanong nga nagasando ni sila, basi manugtulog eh. Action Hotline. Babakali ng mga produkto Dr. Alfred sa mga butika malapit sa inyo, tagsa ka mga lugar. Thank you for joining the show. Action Artay Hupon saying, God bless. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.